Sa number 5, sa Kabankalan City, pagsulod sa mga kawatan nga armado. Sa sulod sang isa ka balay, nakuhaan sang CCTV. Nakuhaan sang closed-circuit television camera footages ang duha ka mga lalaki nga nagsulod sa isa ka balay malapit sa plaza sa Barangay Taguk sa Kabankalan City, Martes sang gabi. Nagatiniil ang duha ka mga lalaki kag nagasundanay nga nagsulod sa balay. Ang una nga nagsulod nga lalaki ay nakasuksok sang jacket, shorts kag may dala nga pusil. Samtang ikaduha nga lalaki may mga tattoo sa tiil, nakasuksok sang long sleeves, shorts, may relo sa kamot, nakakalo kag may tabon nga panyo sa guya. Pila ka minutos nga nang ukay sa mga gamit sa sulod ang duha ka mga lalaki. Antes maghalin, makita nga ginkakasang isa sa mga suspect ang cellphone nga naka-charge kag bit-bit ini. Sa karon, wala pa makabaton sang report ng Kabankalan PNP angot sa insidente apang sila nagakig-angot na sa barangay agud mausisa ang ini nga insidente.